nagadapya na ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanad. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakulod man sa gihapon. Patayon Aksyon radyo, bakulod saludo sa imo. Patayon Aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Patayon Aksyon radyo. Aksyon! Balitang Bayan, Numero 1. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 6:03, detalye na sang mga balita lokal. Ginkumpirmar ni Bacolod City Police Office spokesperson Lieutenant Colonel Ariel Pico ngayara sa drug watch list sa Police Station 2 ang ngalan sang ginpatay nga si Barangay 2 No. 1 Kagawad Romayo Canlas. Sunod kay Pico, 2018 sang payadalom sa Operation Tokhang si Canlas bago ginalagar imbolbado ini sa transaksyon sa illegal nga droga. Duga pa ni Pico, droga ang nagapanguna nga motibo sa ila investigasyon, kag lakipan ang personal nga kaaway sang biktima kag iban pa. Sa karon paraan pa ang pagkuha sa kapulisan sang dugang ebidensya kag saksi para matumod ang mga suspetsado. Ang mga suspetsado ginaligar nagasakay sa salakyan sang nagpalagyo matapos nahimo ang krimen. May report kita nga ng baton nga ari nga gali sa watch list sang station 2. Ara kita gali saya sa listahan, but din kadtuan ni siya sang aton dira nga mga personnel gindinaya ina nga mga akusasyon. Si Bacolod City Police Office spokesperson Lieutenant Colonel Ariel Pico. Nakumpiskarang 2.5 milyones pesos nga balor sang ginasuspetsuhan shabu sa 4 ka persona sa buy-bust operation sa isa ka pension house sa Barangay San Pedro, Banwa sang Binalbagan, las 3:30 sang kagahon Enero 12. Ang subject sa operasyon amo si Hermed June Abalahon, 24 anyos, taga-syudad sang Kabankalan, kag temporaryo nagapuyo sa Banwa sang Binalbagan. Arestado man sa Joe Marie Ferrer, 21 anyos, taga-Banwa sang Binalbagan, Jobel Shatong, 31 anyos, kag Yan Kumita, 31 anyos, sa syudad sang Kabankalan. Sunod kay Major Fernando Sumblingo, ang hepe sang Binalbagan na PNP, madugay na nga target sang kapulisan si Abalahon, pero hindi makatiming otoridad bago nagasaylo-saylo ini sang ginatiniran. Na-recover sa mga suspect ang isa ka bulto sang ginasuspetsuhan shabu, kag isa ka gamay nga heat seal transparent plastic sachet sang ginasuspetsuhan shabu bilang buy-bust item. Preso karon sa custodial facility sang Binalbagan PNP ang 4 ka naresto samtang ginapreparar na ang kaso nga iga-file batok sa ila. According sa iya from Kabangkalan, then temporary residing lang diri sa Binalbagan, then nag-stay siya sa pension house. Wherein dira nila siguro tipahin ang suspected shabu nila. Kabahin sa pahayag ni Major Fernando Sumblingo ang hepe sang Binalbagan PNP. Nadakpa naman ang isa ka 42 anyos nga lalaki sa buy-bust operation sang Hinubaan PNP sa Hacienda Paz, Barangay Pook, Banwa sang Hinubaan. Mga las 11:40 ang tagna sang kagaakon gabi Enero 11 Sabado nga adlaw. Ginkilala na dakpan kay Joy Tabutabo kag residente sang Purok Everlasting sa Barangay Talakagay sa Muman nga Banwa nga nakuhaan sang 60,000 pesos nga balor sang droga. Sunod kay Major Clifford Batadhay, ang hepe sa Hinubaan PNP, yara sa ila drug watch list si Tabutabo kag napaidalom na sa Operation Tokhang sa nagligad. Nakuha sa posisyon sa suspect ang 6 ka heat seal transparent plastic sachet, tanan ginasuspetsuhan shabu kay iban pa nga drug paraphernalias.
Preso karon sa custodial facility sa Hinobaan PNP si Tabo-Tabo. Nakuhaan man sa ginabulubanta 25,000 pesos nga balor sang ginasuspetsohan shabu ang isa ka utility worker sa syudad sang Talisay batapos ang bypass operation sa Talisay Gym, Barangay Zone 12 sa mga syudad Numero 11. Ang nadakpa ng amugin kilala kay Premo Milabo, 37 anyos, kag residente sa Hacienda Teresita, Barangay 2 Hermanas sa among syudad. Sunod kay Major Jigger Jimeno, ang hepe sang Talisay PNP, nakabaton sila sang report nga may baligyan sa illegal nga droga sa Talisay Gym. Rason nga nagpatigayon sila sa isa ka semana nga surveillance tubtub na dakpa ng suspect. Na-recover sa posisyon sang suspetsado ang 11 ka heat seal transparent plastic sachets sang ginasuspetsohan shabu kag iban pa nga drug paraphernalias. Preso karon si Milabo sa custodial facility sang Talisay PNP kag natala na kapasakan sang kaso nga paglapas sa layi nga nagadumili sa paghupot kag pagbaligya sang illegal nga droga. Patay man ang isa ka persona matapos nagbungguan na ang duha ka motorsiklo sa Barangay Aranda, Banwasang Hinigaran. Las 11:35 ang takna kahapon sang aga Domingo nga adlaw. Ang napatay ang kilala kay Sildon Paljorina, 38 anyos, kag residente sa mga Banwa. Samtang ang driver naman sa isa ka motorsiklo kilala kay William Medes Jr., 46 anyos, kag taga Banwa sang Binalbagan. Sa inisyal nga pagpangusisa sa kapulisan, ginamaneho ni Medes ang motorsiklo padulong sa nasilangan nga direksyon, samtang padulong naman sa nakatundan nga direksyon si Paljorina sang natabo ang aksidente. Sunod sa kapulisan na side swipe ni Paljorina si Medes, rason nga natumba ang duha ka motorsiklo nga gintunaan sa pagkapatay sang biktima. Padayon naman yung ginabulong sa ospital si Medes. Sa karon paraan pang investigasyon sa kapulisan angot sa mo nga insidente. Naibuluhan si Paljorina kag Medes ang lunsay wala nagasuksok sang helmet sang natabo ang aksidente. Sa dugang balita lokal, ginlubong na kahapon niya adlaw sa Rolling Hills Memorial Park sa Barangay Estefania, siyudad sang Bacolod, ang bangkay ni Fire Officer 3 Cornelio Silva. Isa man ka Santos Gamisa ang ginhalad para kay Silva sa Triumph of the Holy Cross nga gintambungan sang bugos ni nga pamilya, kabiyanan mo opisyal kag miyembro sang Bacolod City Firefighters. Ginlaragway ni Bacolod City Fire Marshal Chief Inspector Publio Boboy Plotenia si Silva bilang responsable kag dedikado sa serbisyo sa sulod sang 28 katuig nga pagpangalagad bilang bombero. Kasunod sa pagdulong sa katapusan sini nga palawayan, ginhatagan si Silva sang full BFP honors. Pilaso naman ang mag-utod matapos ginpangbuno sa ilaabyan sa sitio Madre Cacao, Barangay Santa Cruz, Banwasang Murcia, sa itong mga alas 9 ang takna sang gabi, Enero 11. Ginkilala ang mga biktima nga sanday Ricky Clais, 37 anyos, kag Ruel Clais, 21 anyos, tanan residente sa nasambit nga lugar. Samtang ang suspetsado naman mo si Gerson Martinicio, 23 anyos. Sunod kay Major Robert D. Hucos, ang hepe sang Murcia PNP, sa ila inisyal nga pagpangusisa, nag-inom sa isa katyanggi ang magutod nga Clais kay si Martinicio, sang naglalisay nga nagresulta sa pagpamuno. Paraan pa nga ginabulong sa ospital ang mga biktima. Si Martinicio ang preso karon sa custodial facility sang Murcia PNP kag na-recover man ang kutsilyo nga iya gingamit. Aksyon Radio Philippines Star Time, las 6:10. Sa ato naman mga ka-aksyon nga nagaproblema sa mga bukol nga nagatubo sa inyong lawas. Capsule ang makatunaw sa mga breast cyst, myoma, bukol sa ovary, bukol sa baga, goiter, kag iban pa. Ginabuligan pa sa Santon Plus Herbal Capsule ang lawas para nga hindi matubuan sa mga bukol, cyst, kag iban pa nga mga balatian. Santon Plus Herbal Capsule, garantisado, may alibyo. Mabakal sa mga butika, tag 12 pesos lang. Bisitahin man ang Alternative Medicine and Wellness Center sa Medalan Narnais at Tubalansang Gate sa Paglaom Sports Complex. Tabuk sinayara dira ang Alternative Medicine and Wellness Center. Pangitalang si Doc Ramel Uy para sa libre nga check-up. Kag ang Santon Plus Herbal Capsule pwede na ma-deliver sa inyo balay pagi sa pag-order online sa www.kalusuganyan.ph o hindi ka magbisita lang sa Kalusuganyan Facebook page.
Asphalt gikan sa Taal Volcano naglambot na sa Metro Manila samtang gideklarar na ang Alert Level 4. Autopsy sa bangkay ni Jeneline Villavande nga napatay dito sa pungsod Kuwait. Nakitaan nga mayara sang sexual abuse. Ang nagapauna natin nga mga balita nasyonal sa pagbalik sa Aksyon Balitang Bayan Numero 1. Agapasang banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang piligan. Padayon Aksyon radyo. Pagkulong yung kag negosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Magbakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa bakolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa bakolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sagsang anong ang kalintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan.
Bacolod, saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radio, Bacolod, saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang. Aksyon! Balitang Bayan, Numero 1. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 6:17. Detalye na sang mga balita nasyonal. Naglambot na sa Metro Manila ang ashfall kung pag-ulan sang abo gikan sa phreatic eruption sang Taal Volcano. Sunod kay NDRRMC spokesperson Mark Timbal, ang ashfall ang nag-apekto na sa southern cities ng National Capital Region o kung sa area sang Muntinlupa, Las Piñas kag Taguig. Ginpaatag ni Timbal sa amuan nga mga lugar nagadiretso ang ashfall bangod sa huyop sang hangin sa ibabaw sang bulkan. Sunod sa Malacanang, ila ginatutukan ang monitoring sang bulkan kanang panugyan sa publiko nga mangin alerto o kon mabinandayon. Sunod naman kay Presidential Spokesman Salvador Panelo, nagmando si kon Presidente Duterte sa mga ahensyang ipalayo na sa peligro ang mga tao nga yara sa perimeter sang bulkan. Mas sobra 2,000 na ka mga tao nag-istar malapit sa bulkan ang nag-evacuate. Ginpasaka na sa Alert Level 4 ang Taal Volcano bungod sa paglala sang eruptive activity sang bulkan. Una maging paidalom sang PVOG sa Alert Level 2 ang bulkan tak na alas 2:30 sang hapon Enero 12, kagin pasaka sa Alert Level 3 tak na alas 4 sang hapon tubtob nga naging Alert Level 4 o kon intense unrest kag posible ang hazardous eruption. Sunod sa PVOX nagsaka ang eruptive activity sang main crater sang Taal Volcano kag nagbugas ang aso nga may kataason nga 1 ka kilometros kag na-record man ang volcanic tremor sa kag pagtayog. Nagpahanumdom si PVOX Officer in Charge Renato Solidom sa publiko nga hindi magpalapit sa main crater sang bulkan bagod sa posible magpagwa ini sa makalalason o kung makahililo nga volcanic gas. Ang bugos nga Volcano Island ang isa ka permanent danger zone o kung PDZ kag wala ginarekomendar nga mag-istar sa isla. Sa Oktubre 3, 1937 sang na-record ang major eruption sang Taal Volcano. Nagmando naman ang Philippine Institute of Volcanology o FIVOL sa mga banwa malapit sa Taal Volcano nga mag-evacuate mga kasunod sang pag-alboruto na naman sang bulkan. Sunod kay Mark Timbal, spokesperson sang National Disaster Risk Reduction Management Office, gipatuman ang precautionary evacuation sa banwa sang Balete, San Nicolas kag Talisay sa Batangas matapos ang phreatic explosion sang Taal Volcano. Sunod sa FIVOL, 3 ka mga linog o pagtayog ang na-record nga konektado sa paglupok sa bulkan. Samtang, ginanunsyo naman ni Cavite Governor John Vic Rimulya nga kanselado ang klase sa tanan level sa ilang probinsya karon nga daw Enero 13 bangod sa paglupok sa bulkan. Sunod kay Rimulya, bangod sa madabol nga aso, mas maayo nga magpabilin sa sulod sa balay ang mga pumuluyo. Nagpanugyan ang gobernador sa mga ginikanan nga halungan ang ila mga kabataan. Sa iban nga balita nasyonal, nagapakita sa autopsy report sang National Bureau of Investigation nga may sexual abuse ang OFW nga si Jeneline Villavende nga ginpatay sang iya Kuwaiti employer. Sunod kay Justice Secretary Menardo Guevara, mayaraman sa mga nag-ayo nga pilas sa lawas ni Villavende nga nagapakita nga ginkastigo ini antes ginbawian sang kabuhi. Sunod kay Guevara, ang formal nga report sang NBI ay gasumiter sa iya talatapan sa Enero 13. Una na nga nagduda si Labor Secretary Silvestre Bello III sa kredibilidad sang mga Kuwaiti forensic doctors nga nagpalayag nga napatay ang Pinay bagod sa physical injuries. Ang suspect sa pagpatay kay Villavende ang yara na sa kustodiya sa motoridad sa Pungsod, Kuwait. Luyag naman ipatuman ni Labor Secretary Silvestre Bello III ang permanent deployment ban sa mga Pilipino nga migrant workers sa Kuwait matapos nagpadala ang otoridad sang nasambit nga pungsod sang Peke.
kag hindi matuod nga autopsy result sa pagkapatay sang OFW nga si Jeneline Villavende sa nagligad nga Disyembre. Sunod sa kay Bello, iya gina-question ang kredibilidad sang forensic doctor sa Kuwait matapos ang duha ka sentence report nga ilagin padala sa dinang resulta napatay si Villavende bangod sang physical injuries. Palayag ni Bello, nagpadala siya sang komunikasyon sa National Bureau of Investigation nga magpatigayon man sang kaugalingon nga autopsy kag dito nibaluan nga palpak kag kabutigan lang ang resulta sa ilang report. Sunod kay Bello, iya iga-rekomandar sa Governing Board sang Philippine Overseas Employment Administration o OWA nga magpatuman sang deployment ban sa mga household service workers sa Pungsod, Kuwait. Mag-abot na sa Pungsod, Pilipinas ang unang nga batch sang mga Pinoy nga yara sa Iraq sa Manila karon adlaw Lunes, Enero 13. Sunod kay Defense Secretary Delphine Lorenzana bangod sa logistical concerns, ang 14 ka mga OFW sa Iraq ang hindi pwede nga direkta nga magbiyahe sa Pilipinas kag kinahanglan pa nga dalon sa Doha, Qatar. Sunod kay Department of National Defense spokesperson Arsenio Andolong, kapin 200,000 ka mga OFWs ang yara sa Middle East. Tinalikdan nga semana ginanunsyo ni Labor Secretary Silvestre Bello III nga Iraq sa karon ang prioridad sang gobyerno kasunod nga ginpanubo ng alert level sa Pungsod, Iran kag Lebanon. Nagpatawag ang Kongreso sa isa ka special meeting para talakayon ang sitwasyon sa mga overseas Filipino workers sa Middle East. Magapatigayon sa special meeting si House Committee on Overseas Workers Affairs Chairman TUCP Party List Representative Raymond Democrito Mendoza sa adlaw nga Lunes ukon karon nga adlaw para talakayon ang repatriation sa mga OFW. Ang pagsinapol ang inaprubahan ni House Speaker Alan Peter Cayetano. Una na sadto ang ginpaboran sang liderato sa Kongreso nga tugutan ang mga komitiba nga magpatigayon sang meetings o hearings sa mga importante nga issue. Kasunod nga sa Enero 20 pa ang balik sang sesyon sang Kongreso. Lakip sa mga ginimitar sa OWA panel sa meeting, amo ang mga tiglawas gikan sa Department of Foreign Affairs, Department of Labor and Employment, Department of Budget and Management, Philippine Overseas Employment Administration, Overseas Workers Welfare Administration, kag iban pa nga non-government organizations. Nanawagan naman ang Armed Forces of the Philippines sagon AFP sa mga Pinoy nga yara sa Middle East nga ikonsiderar ang pagbalik sa Pilipinas bangod sa posibilidad nga maglala ang away sang Estados Unidos kag Iran. Nagpaandam si AFP spokesperson Brigadier General Ergard Arevalo nga mangin mabudlay ang proseso sa repatriation sa tion nga magluntad ang gyera. Sunod kay Arevalo, hindi na paghulton ang sitwasyon nga maglinok panay na kag amo pa ang magpangayo sang bulig para maluwas. Ginalantaw ni Arevalo nga mangin mabudlay ang evacuation operations sa tion sang gyera bangod pagasiraan ang mga transportation establishment kag mga infrastruktura kaangay isang dalan, taytay kag airports. May gintukod na nga joint task force ang gobyerno para sa repatriation sa mga Pinoy sa Middle East. Samtang piraso ng 3 ka mga persona matapos naglupok ang isa ka granada sa Camp Aguinaldo sa siyudad ng Quezon, mga alas 6 ang takna kahapon sang aga Domingo. Sa statement ni Brigadier General Edgard Arevalo, spokesperson sang Armed Forces of the Philippines, ang pagsigabong ang nagikan sa isa ka apartment unit nga ginaokupar ni Staff Sergeant Larry de Guzman, isa ka enlisted personnel nga assigned sa Home Affairs Office. Si De Guzman ang nakaangkon sang pilas, samtang yung asawa ka isa nakabata ang nakaangkon man sa sang shrapnel wounds. Ang mga biktima ang inabulong sa karon sa V. Luna Hospital. Sunod kay Arevalo, naglalisay ang mag-asawa antes na tabo ang insidente, kag ang naglupok ang granada ang inapanagiyahan man ni De Guzman. Ginaimbestigahan na sang AFP kag Scene of the Crime Operatives sang Philippine National Police ang amo nga insidente. Sa katapusan nga balita national, gintayog sang magnitude 5 nga linog ang Surigao del Sur, takna alas 6:53 ng gabi, Enero 12. Ang linog ang tectonic ang ginhalinan o kun origin, kag ginabulubanta 11 kilometros ang northeast sang Banwa sang Cortes, Surigao del Sur. Nabatyagan ang intensity 2 sa syudad sang Surigao. Sunod sa FIVOX, wala sang ginapaabot nga kahalitan sa infrastruktura ang linog pero posible mabatyagan ang mga aftershocks.
Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 6:26. Ang Mighty C naman ang alkaline nga vitamin C sa problema natin sa allergies. May mataas ining antihistamine properties. Ginapanubo ang histamine level sa inyong alawas para nga makontrol ninyo ang allergies. Sa mga pilas nga kadugay mag-ayo, makatol-katol sa inyong panit, mag-Mighty C na ang alkaline nga vitamin C, manami ini sa tanan nga sa isang skin diseases. Para sa mas epektibo pagid nga kombinasyon, mag-inom kita sang Mighty C kag Santon Plus Herbal Capsule. Indogin mga tiyan ang aton mga balita diri sa Aksyon, Balitang Bayan Numero 1. Standby na sa Action Report, second portion of Aksyon, Fred Salanga. Balikay kita sa Aksyon Balita Morning Edition, upod gapon sa inyo News Team. Aksyon, Dorel, Cabatu. Kag Aksyon Boy Duran, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod Aksyon Radio.